Charter Charter anniversary. anniversary sa Bago City. Oh, pero base on the day may ara man na no. Lang man ko to. Actually may kwan sila, may mga agro-industrial fairs sila po do kwan bla mo do sa una dra sa kwan tanan sa ano na sa Bantayan Park. Bantayan, oo. Subok I think ang ilang nga mga display sa kada barangay na lang. Oh. So kung gusto mo makita ang ila dito ka kadto Kada sila barangay. barangay. I think daw muna sa Para usisaon ko malimitihan, na- no? Para malimit ang tao. Usisaon ko na karon na be. Oh, sige. Okay. Kaya para malimit to ng tao, no? Kaya kung sa Bantayan, Oo. basi magdagsa ang No, tao. correct. Oh. Tanaw ko na bi karon be kay mapabago ko ron. Grabe nga no sa pandemic, no? Ang effect Gabi sa ng epekto pandemic. sa pandemic, di ba? Hindi mabang-bang mo. Hindi mo bang Kasad, ari na una nga taga-bago, Ma'am Luisa Melos. Good morning, dira sa Yes, imo. good morning. Kay Sir Melchor. Good morning, Aha. man. Sa kay teacher mo, Romela. Oo, good morning, Sir. Oh, Dalit we ako will be kiwi sa seeing mga- you In a while. In a while. Oo. Preparar nga daan da. Oh, ga-preparar na to. Amo na nga ni wala di siya guro, kay ga-preparar to siya. Ang mga kapatuhan guro to buburi na nga daan. Dali May lang ko nagsiling ayawon buburan na nga daan. Oo. Ang iliyawon mo hindi na kay basta ayawan ka. Doon kiwi sa bayo ko. Okay Ande, na. okay lang Okay na. Lawas mo ginang kiwi. Oh, hindi Amo na, hindi Ang ako yun daw puff diyo. Kita nga sa piyak be. Abi tubang. Be. O, dako okay na. Diri pa gid kayuan. Okay na. Daw ka puff di sa piyak ko. Kapap, di sa piyak. Kulang sa plancha, siguro sa piyak. Sige lang pabayla na siya danay. Kay Elvira, kay doon na anoy ko ba nakita ko dito, hindi tupong. Ang isa do ka close, tapos ang isa do ka, sige lang, bayda siya. Sige lang Thank you so much, Mother Wilma, sa akong bayo. Kay Elvira Helogo na magbasa. Good morning. And of course, kay Richard Roma. Ano na ba yung ngalan? Richard Roma. Richard. Oo, kay nasumudan ako sa Dennis. Ang duwada ka Dennis sa balay. Tapos Dennis pagidis. Richard naman Richard Roma. Aha. Kay Athea Kim Eriman. Nag-Kim Eriman na lang siya. Lain niya man ang account. Alain naman yung account. Lain niya ang account. Wala niya Ang guro isa na to ya, relationship. ang isa to ya mo tong may in a relationship. Okay. Wala niya nang Diriya open relationship. Not related. Not related. Naman. Sa kay Herdelisa Castillo Mahilom, kag Melvin Peñafiel. Good morning. Kita mo may watching di si Atia Kim Eriman yo. Duwa ka cellphone. Duha ka cellphone niya mo, isa Kim Eriman, isa Atia Kim Eriman. Wow, shwana all. Good morning man from Cubay sa kay Rosemary Kabugwason. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo, mayang aga Yes, or good good afternoon morning. sa inyo dira sa Minnesota. Sa kay classmate ko Wilfredo Siapok. Classmate naman. Classmate ko na sila ni Lucy Siapok, Lucy Desendario Siapok. Sa Antipolo City ni sila. Na-recruit naman ni siya kay sa Antipolo siya mo. Sa Antipolo siya mo, pero nakalantaw pa sa Simo. Permi Classmate. Permi siya. Permi na siya gali. Okay, mga classmate ko na. Kuha na sila yan. Ano kani oras programa ni classmate na. Grabe, no? Niya. Very supportive classmates. Correct. Pati ka, single. Ang isa ko kakano isa in a relationship. Wow, Ginako yaman. Gani, no? Ina, Tricia, news mo lang ina. Kiga inilulo mo. Hindi ka kadulong suma sa sunod nga gathering. Ina, Tricia, news mo lang na, ha? Grabe, no? Kuha ka na, hindi ka mo ka-inda yan. Yeah. 13. So, Sige lang kita ka mo nga mga 29, nga mo 30. Niya, 13 pa lang. Sige lang Puppy love. Jonalyn Ninial de Cripito sa Barangay Gintorilan sa Cabanyero kuno Gamilong Bilyo na Nipunan Rivera Cagalido family. Si Jonalyn Ninyal de Crepito, good morning. Basa ko Ay, amo na gali. Dulain to yung na... Teka yung mga pamilya yung okay. Kimiyari pag itsabi sa babaw, kay Joy kag Lager di Kilia Utik. Amilanan. Okay. Yes. Si Jertel Humayaw, lumusoto. Kag si Ma'am Van, salamat gid sa 100 stars ngin padala. Thank you very much, Ma'am Van. Yes. Ginda UTI kuno si Nova Boy. Ay. Sige. Ang iban karon naman standby sa aton mga balita lokal.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa siningat. Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa mga balita lokal, ginatugutan na ang face-to-face visitation sa mga jail facilities sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginkumpirma ni Bureau of Jail Management and Technology 6 PIO Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio nga nagpapanahog sang direktiba si BJMP Regional Director Chief Superintendent Arnold Benacosa nga ginatugutan na ang pagbisita sa mga persons deprived of liberty sa mga lugar nga gipaidalom sa Alert Level 1 kag 2. Ginpanumdum ni Duhelio nga sa piyak na may panugot na may limitasyon naman nga tubtob 30% lamang ang makasulod bilang paniguro nga masunod ang health protocol ang health protocol. Ginpasalamatan ni former SRA Board Member Attorney Dino Yulo ang pag-aproba sa temporary restraining order sa importasyon sang kalamay sa interview section hotline. Ginpahayan ni Yulo nga dako ini nga bulig ilabi na sa mga magagmay nga sugar farmers nga mo labing apektado sa sugar importation. Sunod kay Yulo kung wala sa TRO sa Marso 5 na tala na maabot na kuntanay na sambit nga gin-import nga kalamay. Nahibulaan ang TRO sa sugar importation na magalawig lamang sang 20 kadlaw. Samtang ginpahayag naman ni MBCCI President Frank Carbon ang Alert Level 2 ang indikasyon na sa economic recovery sa siyudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Carbon nga bangod sa mga restriction kadamo na sa mga kompanya kag negosyo nga nagsira sa amuman madamo ang nadulaan sa trabaho. Suno kay Carbon ini na ang panahon nga dapat magbalik sa trabaho ang mga tao. Doon pa ni Carbon ang LGU kag gobyerno nasyonal ang dapat nga maghimo sang trabaho pagi sa mga programa nga makabulig ka makahatag trabaho sa tao. Naimaluan umpisa kahapon nga adlaw, Pebrero 16 tubtob sa Pebrero 28, ang siyudad sa Bacolod ang ginpaidalom na sa Alert Level 2. Nagapangabay si Bacolod Bishop Patricia Buzon sang permiso sa sangguniang panlusod sa pagpatigan sa Summer Trade Fair sa porsyon sa Dalan Gatuslaw kag Dalan Rizal sa Bacolod Public Plaza. Si Buzon ang nagpadala sa sulat sa konseho sa pagpatigan sa aktibidad umpisa Marso 15 tubtob Mayo 15. Ginpahay ni Councilor Renesito Numero nga nagapabor siya sa pangabay ni Buzon. Sunod kay Councilor Dindo Ramos, Chair ng Committee on Laws kag Transportation, ialam ang concern na mo posible magtuga ang aktibidad sa traffic ilabi na sa Dalan Rizal. Pero sunod kay Ramos, handa man ini nga magpamati sa mga sesyon kag magahimo sa nagakaigong ang rekomendasyon sa masunod nga sesyon. DD requesting approval to conduct a summer trade fair from March 15, 2022 to May 15, 2022 on the sidewalk of Gatuslaw Street across Mercy Bread and Pastries and the length of the sidewalk along Rizal Street fronting La Consolacion College to Green City Development Bank Consortium. Si Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Naglamot na sa 180,259 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nakarecord sang 224 kabagong kaso sa kahapon nga adlaw. Sa sining bagong kaso, ang probinsya sa Iloilo ang may 87, siyudad sa Iloilo may 39, Negros Occidental 28, Antique 20, Capiz 16, siyudad sa Bacolod 14, Guimaras 12, Kaaklan 8. Nadugangan sang 1,306 recoveries kag 27 naman ang bagong napatay, kagaro nagdangat na sa 5,038 ang death toll. Sa iban pang balita lokal, naglamot naman sa 23,800 pesos nga balor sa inasuspet sa Cebu. Nakuha sa isa kalalaki sa bypass operation yung ginpatigan sa Police Station 3 kahapon sang hapon sa Purok Riverside, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Ang nadagpan ginkilala kay Wilfredo de la Cruz, 43 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Nakuha kay de la Cruz ang 15 tanan kay Hitzel Transparent Plastic Sachet sa inasuspet sa Cebu nga may kabugaton nga 3.5 gramos kag iban pa nga drug paraphernalia. Si de la Cruz ang priso karon sa custodial facility sang Police Station number 3. Ginako naman ni Gerson Ansolang, ginpahog siya sang biktima nga si Rene Campos, rason nga iya inigin patay pagi sa pagluthang sa tong Martes ang gabi sa Purok Riverside sa Barangay Banago diri sa siyudad sa Bacolod. Sa aligasyon ni Ansola, makapila na ka beses nga nakabaton ni isang pamahog gikan kay Campos nga siya ang patyon kung hindi makabayad siya utang sa illegal nga droga nga nagabalor 400 pesos. Ginpahagman sa suspect nga nasugata sining biktima kang naggabot sang sundang rason nga inigintiro gamit ang sulpak.
Sa katapusan nga balita lokal, nagapadayon pa ang pursuit operation bato kay Roque Vinco sa Puro Kawayanan, Barangay Balingasag, syudad sa Bagong matapos ginpatay ang delivery van driver nga si Danny Boy Solina sa Puro Ipil-Ipil, Barangay Kalumanggan. Sunod kay Lieutenant Colonel Joe M. Malong base sa alegasyon sa delivery van helper nga si Ayan Gamboa. Bangod gid lamang sa away sa trapiko, ginluthang ni Vinco ang biktima gamit ang kalibre 45 nga armas luthang nga gintunaan sa iya kamatayon. Si Vinco nakapalagyo sakay sa iya motorsiklo, samtang nagapadayon pa ang pagpangusisa sa kapulisan sa rason sang pagpatay. Mga ordinaryo nga bulong, posible hindi na pagpanugutan nga ibaligya sa mga tiyangge. Samtang financial institutions, ginpakigutan na sang COMELEC para i-monitor ang transaksyon sa mga kliyente nga nagapapili sa eleksyon. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon, Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon. Kay Donnie Nauba dira sa Cavite. Gakape, gapangape. Oo. Kay Kagawad, sa Aboso, good morning. very kagawad ng siya. Ari kali si Kuano as teacher Romela. Aara siya. Ay, pasakay Tapos mo, na siguro ka, kuanay, kapamubod. Tapos siguro pamubod, tinaga-prepare na siguro subong ba kuha na sa preparar sa kung ano ang maprepararya Oo Kung ano ano. Hindi pressure lang. Gani, hindi na, simple lang kapitik. Doon ka pressure lang sa imo lang. Ay hala, Ay, wala, doon expect sila ma-prepare. Nga Ma-prepare ko. Expect sila gali nga ma-perform gid kuya karon niya. Mano? Ma-perform. Para ma-entertain gid mo no. Bongga. Sige. Pero hindi ka magproblema, Romela. Just be yourself. Just be yourself.
Ano ba may na-schedule siyang interview? Just be yourself. Kasabot. Sige. Kay Corazon Maalat Diosana, listening from reclamation area sa Hinigaran. Uy, kamusta mga kaisdaan tada? Ay, makatalabahan tada. Yes, good morning. Sige, go. Kay Ma'am Jinky Dalagdon, thank you so much sa 200 stars, of course. Pag-rate niya Mr. Biboy Villasor and tanan ng EFC members, kag Sanday Alma Olegon Serela Samar Aguilon, Miralyn Tibag, and Emma Ababaw Abaluna. Salamat kid. Kay Phoebe Alvarez, mayong agaman. Kay Sir Maninoy Lester Ray Benitez, thank you so much sa 100 stars. Kay Maninay na lang dila dayon ayes, ha? Magkita na kami ni Ayes bilang balaw sa Miyada ka Mayada. Mayada ka to sa station. Kapapati man siguro. And of course, kay Ma'am Jinky Dalagdon, liwat sa Dalagdon family dira sa may Banwa sang DSB. Kanami kini kay Dennis bala mo. Inang bala niya pa si Ate Yakim nga himo pag siya kuno account nga married tapos ang isa it's complicated para kumplito kuno. So single in a relationship complicated kag married. Ikaw da be. Nga siguro mo ni saya siya. Barky Tribe, good morning. Please like and share baw. Salamat gid. Greet niya lang Kimpoy Yulo, always ginagapamati. Salamat. Kay Paul Straight Pardiking, good morning everyone. Salamat. Kag kay Eileen Garcia Pua, maing aga lang da kay Cherry Garcia Ramos kag Joy Garcia gapamati subong kag pangape sa barangay Hagimit, La Carlota City. Si Paul Street the King ni Duda naman gusto nimo. Gani. Homal Lumena. Hindi sa ko na mag-imo ibang account May isa pa man sa kunara, pang ko isa ka account. Oo. Ibaluon ta. Ibaluon ta. Si Saon ta. Si Saon na yung mga account Kaya sino pa dada? Nenita Ramirez Tumimbang, good morning man. Kag kay Mark Navarro Baligwas. Sa family Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City. Ako na ang Paul Straight Pardy. Nugay din isa. Sa badsi mo. Wag na. Tiyara. Kilala na. Ay, ano naman mga Paul Straight. Hindi lang ikaw kabalo. Good morning landa sa akon mga kaupod sa Parole and Probation Office number 1 sa mga VPAs bala kay sa mga ano to? VPAs. VPAs? Ano? Volunteer Probation Okay. Assistance. Ma-meeting kami karon. Meeting ta karon Very good. Basi tanaw ko lang karon kay basi late na ko dutay. Pero usually hindi ko na dapat magpa-late mo. Oo. Te akong kuan mo nga preside. Oo, hindi ka dapat magpa-late. Nanglan karon makahingagaw kita. Yes, So, perfect. ang oras Ano ko mo ni na karon- dapat bala may secretary ka na. Arami dala ko karon Dala mo karo. Kaya ginalista gid wala mo mga kay kisa do kakalipat ka mo. Kalipat. Very busy in a day idadaan niya. Oo. Sa kay Richel Aguarense. Aguarense. Good morning man sa imo. Kaya kita ko na to nga daan gapon nga kita ko na gapon nag-inistoryahan na sila sa amon GC mo pati sa meeting karon. Balo kapag post mo na tayo nga may meeting, sa akin ka na inistoryahan na daan mo. Anong uniform, anong kuhan, ano? Perfect. Anong uniform na wala ka man uniform? Di karon pa man. Karon pa sige. Duam lang na. Kalaay man guro kung ganyan kas di na ka uniform. Tilaw man ko gara mag-uniform. Karon lang antay na balon mo basi wala mo It's either naman. red or maroon mo lang. Basi wala mo naman na balon. Malabyan mo man to karon Yan, Good. Don't you worry. Ang balada ng sekretary mo nga i-remind ya ka. Naka-remind na ako. Very good. Mary Jane Blanco Hoxon, please share sa aton sa Facebook Live para nagamat-amat na saka ang aton sining Facebook Live viewers. Kaya dapat hindi lang gasolina ang gasaka. Facebook Live view. Grabe no, ikapito. Ang gasolina, guras na pa ni sa September. Kuno mo. Ha? Awa. Pila na ihan ko kada semana magsaka na sama. Piso-piso lang. Pero kuha naman ay
mang pinakamahal gida sa Kung hindi ba lang daw na-reglo na to ang Ukraine kag ang Russia. Amo nang rason mo. Ining posible pag giras ang Ukraine kag Russia do nagareglohan na man to sila. both sila. Nag-pull out na to sa border sa Ang mga Russian forces. Grabe daan. Miskan ng US, gani ka pandami. Oo. Kontrahon mo yung pinakadamo army sa bugos kalibutan. Pero nagapandam to ang US sa Russia nga. Oo. Pareho lang ko hindi ulang pagkano kaya ang mga kano man dati. Basta may pandaman to si Biden. Sige, standby na sa mga balita nasyonal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion, Show Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Detalya na sa mga balita nasyonal. Posible hindi na pwede sa mga sari-sari store o kuntyangge ang mga ordinaryo nga bulong matapos ginhinyo sang Food and Drug Administration sa mga lokal nga gobyerno sa pungsod nga magpasar sa ordinansa angot diri. Ginrason diri ni FDA Officer in Charge Director General Oscar Gutierrez Jr. ang katalagman sang hindi mabantayan nga pagbaligya sang bulong sa mga magagmay nga tiyangge nga mahimo malakutan sang peke. Nagpaburmahan diri si DILG Secretary Eduardo Anyo kung nagpahayag nga mag-issue sila sang memorandum circular sa mga local government units para mauntat ang baligyan na isang peke nga bulong sa mga sari-sari stores. Padayon naman ang pagpakigangot sa Commission on Elections sa mga financial institution para buligan silang i-monitor ang mga transaksyon sa ilang mga kliyente bangod sa ginaligar paglaptas ng digital vote buying sa panahon sang eleksyon. Sa General Membership Meeting sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang ginako ni COMELEC spokesperson James Jimenez nga nabudlayan sila nga i-monitor kag makontrol ang digital vote buying bangod sa kadamuon sa mga botante kag tuman ka madali na lamang ang transaksyon gamit ang mobile wallet application kangay sang GCash. Sunod diri importante nga matutukan sini ang mga may gina-deposito ang dako nga kantidad sang cash sa ilang mga mobile wallet application antes sini mag-transfer sang kwarta sa naglain-lain nga account gamit lamang ang magagmay nga kantidad. Bukas naman ang COMELEC nga i-review ang guidelines sang in-person campaigning para sa eleksyon kasunod sa pila ka reklamo sa mga kandidato. Ginpahag ni COMELEC Chairman Socorro Inting na balay ang nga guidelines sa ginpaidalom sang gobyerno ang pila ka mga lugar sa Alert Level 3. Suno kay Inting sa karon nga may posibilidad nga pila ka lugar sa pungsod ang ipaidalom sa Alert Level 1 o kung mas halog nga quarantine classification, bukas ang COMELEC nga modify ang campaign rules. Ginklaro naman ni COMELEC spokesperson James Jimenez nga ang pagligwat sa COMELEC rules ang magabase ini sa gyapon sa guidelines sang IATF.
Ginbasura naman sang COMELEC ang petisyon nga nag-cancel sa Certificate of Candidacy ni Senate Aspirant kag Broadcaster Rafael Tulfo. Ginpahan ni COMELEC Acting Chairperson Socorro Inting ang petisyon nga infile ni Julieta Person sang Oktubre 25 tuig 2021 ang ginbasura. Nag-claim si Person nga siya ang legal wife ni Tulfo kag inkasal sila sa adtong 1982. Suno sa tagreklamo na himo ni Tulfo material misrepresentation sa nagfile ini sa COC kag ginbutang si Jocelyn Tulfo nga iya sini asawa. Samtang nagguha siya sa survey nga masami ang ugat sa problema sa kwarta o kung ang problema sa kwarta among rason sang mental health issues sang mayoriya sa mga Pinoy. Nagguha man sa survey nga 4 sa 5 ka Pinoy ang may sinuktan nga hindi magsobra sa isa ka tuig nga galastuhon nga ila mausar kung wala maduraan sang trabaho nga masami bangod epekto sang pandemya. Ginpahayag ni Melissa Henson, Senior Vice President ug Chief Marketing Officer sang Manulife Philippines nga sa tong 2022 kalakip sa top concern sa mga Pinoy amo ang balatian kaangay sang cancer, sakit sa korason, stroke kag COVID-19. Sang 2021 nanguna naman ang mental health issues nga gidalagipan sang depression, sakit sa korason kag stroke. Ginpasiguro ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin nga wala sang Pinoy nga naapektuhan kasunod sa report nga Russian invasion. Ginpasiguro man sang Foreign Affairs Secretary makapauli ang mga Pinoy nga safe kag iya pangitaan ukon pangunahan ang proseso. Nagkigangot na si Locsin sa iban pang opisyal agud masiguro ang safety sa mga Pinoy didto sa Ukraine. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:34. Good morning, anay dira kay Maninoy mo Noel Libuon. Morning, Maninoy. Kag kay man suon mo Mike. Aga na, programong tao aga pa. Standby na sa Aksyon report, second portion of the Aksyon, Art Tayhupon. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Iden Aboso. Nag-Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Laputon ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.